Naiamba, nga man kinanglan gid naton magambaw. Ano ang kapuslanan sa aton sini? Daw kanta-kanta lang man ina. Langga, ang pag-amba hindi lang basta pagkanta ha, kundi dirata ginapangita ang aton istorya. Nagapinta kita sang mga duag na may melodiya, kag ginapakita naton ini bilang isa ka harmonya. Diri nagapakita nga kita nga mga Ilonggo may ara sang personalidad kag kaalam. Kurazon, ang kultura sang pag-amba, hinay-hinay nga nagapanaw. Tani ang pag-amba inyo mapadayon sa sunod nga mga henerasyon. Makita ni sa miskaniin sa aton katubtuban nga nagahulat nga magsibol. Dait da aton pamilya, dait da Chantera. Magamba ka akon kasing-kasing. Magamba ka akong espiritu. Tingog nga nagahalin sa nagligar. Magamba kag mabuhi liwat sa akon. Benditahan sang pagamba sang katigulangan ang aton pamilya. Grasyahan sang buga nga grasya ang inhi nga henerasyon. Hangin, hangin, di ka madakpan. Tudo, tudo, hinay, hinay. Dupoy, dupoy, kag di makaptan. Hampang ta, hangin nga masadya. Optiko, bisan diin magkadto. Hangin, hangin, di ka madakpan. Tudo, tudo, hinay, hinay. Dupoy, dupoy, kag di makaptan. Hampang ta, hangin nga masadya. Optiko, bisan diin magkadto. Hampang ta. Hangin, hangin, di ka madakpan. Tudo, tudo, hinay, hinay. Dupoy, dupoy, kagdi makaptan. Hampang ta, hangin nga masadya. Optiko, bisan diin Magkadto! Hoy! Salaman ninyong pangman! Ari pala ka ko. Hoy! Di na mag-intra. Buligin nyo lang ko di pangalay. Sundan niya lang. Ang pag-amba sang katigulangan aton ipatinir kag indi pagkalimtan, ihatag ipasa sa kabataan. Agud mapadayon kag madumduman. Maayong aga ini ang sulong Ilonggo, masaligan kag wala may ginakampihan. Magadulong sa inyo sang nagabagabagan.
Nay? Nay? May nagpadala ng sulat para sa aton. Kinimbitaran na itong pamilya. Kabalo kasi ni. Ha? May sulat para sa aton? Basta ako binang? Ano na? Ano na? ng inyong mga agad. Aga kasi mo, alam ko mo. Abi tayo disiplinahan na sila ang mga bata nga hindi manghilabot sa mga gamit nga hindi sa ila. Nay, nangin na pabayaan mo na ng mga sulat ha. Wala sila kabalo, wala tagaamba, sugod sa napatay ang malab nga to. Ano ka nang lawan dira? Duwa ay respeto ba? Kapasagot ka na ng di gani. Wow! Ako wala respeto? Kamo galing na pabayaan niyo ng mga sulat ginapadala sa inyo. Ha? Kung para na gali sa aton, nga wala sa bangin pahibalo ha. Gani man, pero nga ginapangita kita ha. Para sa ano? Uy, kakabalo nga si Lola ang pinakasagad ng chanter diri sa bilog ni Iloilo. Diyos ko, sumod siya, ilala atong pamilya. Ang muna ginapangita, ti perme. Di, Nay, mga chanters gali kita. Nga agol pinadula, ha? Wala na naman bulik sa aton ha? Bastusin mo ah! Handumana na sang iloy ko! Hindi ah! Wala naman sa Ano ba? Hindi naman kita pamilya, isa katugo, isa kapagtuo, dumdumuntang bendisyon ni Lola, Batyagunta, ang bahanon, nga nagpaigwag sa kasing-kasing, sa mga katigulangan, Baskugunta, kaghugton, ang pagangot sa aton nagligat, para magamba, magapadayon, hasta sa katubtuban. Sa mga oras nga nagkalipas kita sa kadulom sang kawalan, hindi maguntat sa paglaom. Kay sa sulod naton, may tsantera nga nagahulat sa pagpamulak. Ang imo tingog isa kasuga kagkusog kung batunon mo lang ini. Padayon nga pamati, padayon nga magtibay. Daet da, padayon pa. Daet da, Chantera.